Mga kapusohag na nga magadugang sang 15,000 pesos sa sweldo sa mga manunudlo ginaduso sa Senado. Pila ka manunudlo sa pampubliko nga eskwelahan nagalaom nga maaprubahan ang hagna. Si Zen Kilantang Sasa nakatutok. 15,000 pesos nga dugang sa sweldo. Ini ang pwede mabaton sa mga manunudlo kung makalusot ang hagna nga ginaduso ni Senator Risa Hontiveros. Across the board ang saka sa sweldo, kag nalakip man diri ang mga non-teaching personnel. Santo sa hagna, 3 kahugnat ipatuman ang increase. 6,000 pesos sa una nga tuig, 5,000 pesos sa ikaduha nga tuig, kag sa ikatlo, 4,000 pesos. Ini ang ginduso ni Hontiveros kadungan sa pag-obserbar sang National Teachers Month. Tinutuyo sini nga mabuligan ang mga manunudlo nga mapasan yung pang ila pangabuhi, kag malikawan ang pagbiya sa mga ini sa DepEd para magtrabaho sa iban nga pungsod. Si Ma'am Chenny nga nagatudlo sa grade 4 learners, ginkalipay ang hagna. Suno sa iya pananglitan nga maaprubahan ang hagna, dako ini nga bulig para sa ilang nga mga maestra. It would be positive, gid ma'am, kung mapataasan gid man kami sa amon nga salary. Kagkapin pangadaan sa subong ma'am sa kadamuon balas ang amon nga trabaho. So siguro deserve man sa mga teachers mamang increase nga ina. Samtang si Ma'am Shaira, aminado nga bisan teacher 3 na ini, tuman sa gihapon kakulang sang iya sweldo sa pagpaigo sa adlaw-adlaw agud masuportahan ang iya pamilya. Gani excited ini in kaso nga matigayon ang salary increase. Dakugin man na siya mga bulig para sa amon nga mga teachers, lalo na subong grabe ang mga presyo sang balaklon, ang mga pliti sa ang mga transportation bala ma'am. Dako na ginaya mga bulig ang 15,000. Sanday Ma'am Chenny kag Ma'am Shaira ang duha lamang sa public school teachers nga nagalaong nga mahatagan sila sa importansya, pinaagi sa pagpasaka sang ila basic monthly salary. Upod kay Cirilo Randuque, Zen Kilantang Sasa, One Western Visayas.